Mayong hapon sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati maulanon nga hapon para gid sa tanan. Ang paghalong sa gihapon entrada ni Tita Wilma para sa inyo tungod sa nga aton gana eksperyensya sa karon, na gani hinay-hinay kag maghalong-halong kita kay Bagyong Paing. Ha? Relax lang kamo dira na diri sa This Is My Life nga mag-updanay kita tubtub teknal stress karon iya nga hapon. Biyernes nga adlaw kay tapusan nga Biyernes sa bulan sang Oktobre pet sa 28 tuig 2022. Dira sa inyo mga lilisuan sa mga radyo. Yes, kamusta ang inyo pagpaniyaga? Anong sudaan nyo? Mainit-init nga sabaw? Naghigop ka mo da init-init nga sabaw? Kinahanglan lang paa mo pala. Kaya, samtang balay nga naghalong-halong kita, nagaulo alerto kita sa dalagan sa yung panahon para makapreparar kita kung anong dapat na itong himuon. Ang aton pala matinaan Arima, nagaupo diya sa This Is My Life, nagaupo sa Action Radio para sa pagpamati sa mga nagakatabo. Hindi lamang diri sa aton sa Dekbanwa sang Bacolod, kundi sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental kag Oriental, bugos nga Isla Sang Negros kag kamumandira sa Isla Sang Panay sa apat ka mga probinsya ang aton man pagpangamusta kag maghalong kita sa dalagan sang aton sa ni panahon. Kay nakahibalo kita Western Visayas ara sa Tropical Cyclone Wind, signal number 1. So, hibaluon nato ning dalagan sa aton panahon karon. Although nga nabatian ba naton kay ina, na sa Action BBB nga update, i-refresh naton ina gamay para man sa inyo dugay-dugay. Kag bantayan man kung may time, na kung may time, makahatag man kita pila ka mga informasyon sa inyo, sa ining pila man ka isa sa mga ginabatyag sa aton mga palangga kung panahon sang tig-ululan, kung ano ba lang imo masakit nga naga-atra ka iya kung maulanon ang aton sini panahon. Okay lang nanay Tita Wilma, syempre man. Ang aton sini nga sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon. And of course, ang aton man tag sa ka-zodiac sign para sa aton tag sa ka-horoscope. Bantayan ina. Bisan mag-inulan, ara lang na iyagyapon kay ti ang aton ni ano gani, lingaw-lingaw lang ina yan. Ha? Kalingawan lang natin pamatay oras samtang nagahikot kita sang aton dapat hilikuton kag kung ano ang dapat naton pamahawon karon nga matugnaw ang panahon, na magluwas sa mainit-init da maghiluto kamo sa upas da or whatever. Tano kamo da bala kamo tinigi, tano kamo da saging abaw ano kon may ara lang ha. Okay, sa inyo naman yung mga mensahe nga luyag ninyo ipalabot sa This Is My Life, ara lang aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online naman via Facebook page ng Action Radio Bacolod, ara lang may chat room kita dira para man sa inyo mga mensahe kag sa inyo man mga panugdaon karon, ha? Okay, paki-like kag paki-share sa This Is My Life kag iban man nga mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Mga matahuman naton nga mga drama diri na sa mga mahuyugon mag-drama, mamati sang drama, bisan hindi pa gani ka kung makabati sila online ay nagakalingaw man. I-share ninyo ina, i-like kag i-share man ninyo para sa inyo mga abyan kapamilya, abyan sa inyo mga abyan pa mo kana para nga aton sila malingaw bisan paano na. Okay, kag mga updated reports nga nagakatabo especially sa mga halit nga tugas sini karon sang tropical storm na nga si Paing at kag yes kakaano lang balaki kung mag-ulan daw hindi saya maguntat. Kung matinong siya dugay-dugay halabo-bo na naman. So kinanglan lang gid naton ang paghalong kag preparar. Pero kabalugid kita, no hibaluon naton kung ano mga dapat liwat ginabalik lang na ni Tita Wilma sa inyo panumduman. Kung ano mga dapat naton iya nga ipreparar sa tiunsang bagyo na. Pero karon ni hatag na ni Tita Wea na ang ato na nagdalagan sa panahon update halin sa pag-asa as of 11 a.m. no, so weather bulletin
bulletin number 7, bala mo na, di bala, yes, Tita Wilmanan. Kag sa update sa nga pag-asa, mas pagid nga nagdasig. Mas nga nagdasig samtang nagausoy, nagatabok kag nagausoy pa nakatundan, aminhan nakatundan ang bagyo nga si Paing. Naabot silingon, west-northwest, di ba? Ang iya sini nga ginausoy. Samtang nagapabilin ang iyas puwersa sini, no? Yara sa gihapon sa idalom sang signal number 2, 13 ka mga lugar sa Luzon kag Visayas. Luzon kag Visayas, signal number 2 ng ina siya. Pero ma-focus kita sa aton dari lugar. Kay ang Negros, ari kita iya, no? Negros Occidental, ari kita sa Western Visayas. So, sa Western Visayas, mag-signal number 1, may mabaskog man nga hangin, kita nga ma-experiensyahan mo, no? Magluwas dito sa Metro Manila, Bataan, Pampanga, Bulacan, ay huo, Tita Wilma, diri kita tutok iya sa Visayas, kay magluwas dito sa bahin sang Leyte, Samar, ang diri sa bahin sang Negros Occidental, Norte kag Central Negros, no? Ang ara sa idalom sang signal number 1. Norte kag Central nga bahin sang Negros Occidental. Suliton ina ni Tita Wilma, samtang ara kamo nagapamati. Para nga magsiling ari kita sa mo sini nga lugar, kinahanglan magulo agligmat man kita, magbulubantay kag magpreparar sang dapat naton ipreparar, di ba? Okay. Ang Sagay City, magluwas sa Sagay City, ara man ang Cadiz City sa norte, ina ha? Sagay City, Cadiz City, sa Escalante City, di ba Tita Wilma? Yes. Manapla, Ibi Magalona, Victoria City, Silay City, Talisay City, o pasaka to sa Murcia, kag diri sa aton sa Bacolod City, panaog kita pasur, sa Bago City, Pulo Pandan, Valladolid, La Carlota City, La Castillana, ano pagid dito San Enrique, Pontevedra, dira man sa bahin sang Hinigaran, pagkadto sa Moises Padilla, sa Isabela, San Carlos City, sa Central nga bahin, Salvador, Benedicto, Calatrava, Tuboso, Binalbagan, kag Himamaylan City. So, ara lang dirang concern naton. Kay kabalugid ako sa mga kauturan naton nga dira naga-estar sa mga na-mentionar ni Tito Wilma nga mga lugar, nagahalong man kita. Himo na kita sa mga pamaagi kung paano naton maproteksyonan ang aton panimalay, ang aton dira talamnan kung may talamnan, mga pananom ninyo, kinahanglan gid. But anyway, sa latest tract, per latest tract and intensity forecast, the highest one signal, may posibilidad, gina-anticipate sang pag-asa nga batak sang wind signal number 3 tungod sining Paing, masiling tabalang ipangamuyo talang ragi ko daya permi sa pagpangamuyo kay the most powerful gidi na para sa atong tanan. Kag si Paing posible maga-landfall, may posibilidad si Paing nga maga-landfall o kung magapalapit gid siya sang husto sa bahin sang Catanduanes, buwas Sabado, sa Sabado sang aga, buwas sa aga. Tapos pwede naman siya nga maka-landfall liwat, posible naman siya nga mag-landfall liwat sa bahin naman sang Aurora o kung sidlangan nga bahin sang Quezon. Sa bahin sang Quezon, dala dira ang Pulilio Islands, ina sa Domingo sang aga. Pero ginabana-bana man sang aton sa ni Weather Bureau nga mas pagid nga magbaskog ining weather disturbance sa iya hulag, sa iya sinipaghulag. Kay ti kon mag-aaral sa Philippines Sea, higop nan. Kag may posibilidad siya nga mangyan severe tropical storm within 24 hours. Kag tungod sa landfall scenario sa Bicol region, gamay-gamay ang tsansa
nga um, kabay pa, ano? May posibilidad, why imposible sa itong pagpangamuyo? Ay kinahanglan lang gid. So, preparar kita. Pero, Tita We, ano ba lang pwede naton ipreparar sa sining panahon sang bagyo, no? Kinahanglan, may ara, hindi ginasulit lang din naton sa inyo, ang ginatawag ba lang nga emergency kit, na? Ano nang unod sa emergency kit? Ina mga kinanglanon lang naton. Let's say, kung maghalin ka mo sa inyo balay, kadto ka mo sa mga evacuation center. Kinahanglan may ara ka mo dira, kung may ara ka mo dira bulong sa sipon, sa ubo, sa hilanat. Sorry sa mga nagkakaon, sa mga ginalupot, sa kitiyan. No, kinahanglan may ara kita sina, bisan tagpila lang kabilog. Ang inyo naman, mga outlets ng kuryente sa sulod sang balay, pareho sang balay ko nga nagatulo, ang bubong, nan. Di siyempre, kung nagatulong bubong mo, kung may kisame, ara ng mga linya sang kuryente ninyo, na halunggid ka mo ba mga anak, kay base maglatay ang tubig sa kuryente, kag sindi, off and on ang inyo switch, kag mag-igra balahaw, no? Kinahanglan kung nagatulo dira ang mga outlets ng kuryente takpan anay temporaryo, no? Tabunan ninyo sang electrical tape para mangin safe ina. Kag kun pwede man lang kabalo kita, na okay lang ng mga may kwarta, kita nga mga pigado, bisan paano ang ara lang i-prepare naton. Importante may bugas lang kita, na? Kinahanglan magpreparar gi kita sang aton pagkaon. Kung anong ara dira nga pwede kag masarangan pagid naton i-preparar naton kay ti. Pensaro naton web ano subong Biyernes, buwas Sabado, tugtub Domingo, pagka-Lunes pa hindi pa kita sigurado kag suno pag sa updates ng pag-asa nga posible mangin maulanon gid iya ang pag sa ulog naton sang Fiesta Minatay kag Todos los Santos. No, pwede na lang mga preparado kita kag hindi gid ka mo magkalipat ang ilimno naton nga tubig, ha, labi na sa mga lugar nga ginabaha, kag kinahanglan preparar niyo man nga mangin safe ang suludlan sang inyo sini mga panapton, ang inyo sini mga bayo. Kag kun pwede pa lang hagay pamasa mga kabataan da, kay kabalo kita sang abilidad sang aton mga kabataan na namian ina sila basta nagaulan kay magwa pagid gani ina sila kag maghampang-hampang dira, di bala? Ay hoo, ti ang mga basa ninyo baw kun ano gani mapabilin nga basa ang baho bala, no? Te gusto nyo na mga anak matagip-tipon gina. Okay. Isa pagid sa dapat naton ipreparar, magluwas sa pagkaon sa aton panapton. Emergency kit naton nga kinahanglanon ay kinahanglan preparar man kay kung magbaskog ang hangin, magbaskog ang bubusang ulan, hindi mapaktan ang serbisyo sang kuryente, no? Kung pwede, kung may flashlight ka mo dira, ang may ara na subong mga flashlight, subong ti moderno naman mo, may ara chargeable, may ara nga di battery, di ba la? So, kung chargeable, i-charge na ninyo nga daan, kag kung di battery pa ina, preparar sang battery para in case, in kaso por kaso, may gamiton kita iya nga pasanag sa sulod sang aton panimalay. Magluwas sa flashlights, ti kandila, oy, timingan man, nga nagahilapit iyang Todos los Santos kay Fiesta Minatay, kamahal man sang kandila. Pero preparar lang kita. Kinahanglan gid. Ang inyo sini-importante, ang inyo mga gadgets, sa inyo cellphone, i-charge ninyo ina nga daan. Kag kung may mga power bank ka mo, ipang-charge nyo na nga daan in kaso por kaso. Kay importante gid ang komunikasyon. Ano pagid kung may ada pagid kamo da mga importante bala nga mga papel, hindi papel kun mga documents nga kinanglanon mo gid iya. Nagahambal na ni Titi Wilma halin pa sa nga i-keep safe nyo gina, sulod nyo na sa plastic envelope nga sealed. Pagkatapos mga kinanglanon nyo nga mga importante, butang bala sa uso na subong ang box nga plastic, di ba? Na pwede ninyo da kay kung mag-ulan, di na sambasa, di kung magtubod man na inyo bubungan o kung maambihan iya sa inyo dingding, di ba la? Yes, himuon ninyo ina. Kag, in kaso por kaso, nga magyasyas ang bagyo, knock on wood lang, inaiya,
preparasyon lang aton kung magbaskog ng hangin, kung pwede pa lang patyo naton ang fuse o kung ang breakers ang main switch bala no sang aton kuryente sa sulod sang balay. Kay likaw na lang kita. Kag pinaka-importante pag gid nga makabig naton, kinahanglan updated gid kita, no? Hindi ginaton inapagkalipatan. Updated kita sang mga balita sa dalagan sang panahon, updated kita sa mga nagakatabo, sa mga kaiping naton nga mga kabanwahanan, kag kung diin pa nga mga lugar kay kabalo kita, hindi lang kita iyang aton pamilya, no? Magluwas ang atong mga pamilya nga ara sa pila ka kabanwahanan kag kasyudaran aton man mga kauturan. Of course, bisan paano. Ulikdan man naton sila, no? Ang aton pagpangamuyo iupod gid naton ang tagsa-tagsa, no? Nga hindi kita mahalitan sining bagyo. Pasalamat kita. Masiling signal number 1, ulan-ulan lang, pero hindi paktan, dugay-dugay, buo ang ulan, dugay-dugay, mataas naman ang tubig, di baha to, no, kaluluoy ang iban, maubog, pwerte kahigko pa sang tubig. Amoy na nga kinahanglan nga aton sini nga tubig nga ginainom dira, preparar gininyo sang maayo. Okay? Pila lang ina ka mga pahanumdum nga ginahatag ni Tita Wilma sa inyo, ana. Kag, syempre man, Tita Wilma, alas 2:03 na Action Radio Philippine Standard Time, ang aton anay Dr. Pinoy Squalene Capsule, ana. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di ka man gamitan. Di, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso. Sigang na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akong nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw. Hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4Ps lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanapin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Di sa lingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayo ano na.
pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan kong mga program nila, mga angkor manda, kaya sabihin ko pasalamatan tagi ng Aksyon Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabot sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sa Diyos ang pag-ubay nga pamati ka, kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akon birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara ang ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown na daso, sigaw na pasensya ba? Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nagulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo. Tiyo mo. Kayo ano na. Pagdaswang, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila,
mga angkurmanda. Tiyasaling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabatik ko. Iyan na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Mo na ka naman. Dako na bulit siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong one time nga makaswerte, Makadaog. makataon. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ari, amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero si Tita Wilma, budo ayad iya Tita Wilma. Bisan niya nga ulan-ulan ng bagyo, nami gyapon niya pamatian ang Christmas Carol, di ba? Hindi, kay tikinanglan ang countdown naton hibaluon ginaton, kay ipabalugin naton sa inyo, mga palangga naton nga mga tagpalamati. Nga 58 na gid lang kaadlaw ang nabilin Pasko na. Ha? Tandaan gid naton ina. Kag ay abaw. Okay, salamat gid. Miss Margie Haniva, thank you and salamat gid sa pag-send mo sang 75 stars sa Action Radio Bacolod. Na? Okay na, Tita Wilma. Dali lang kay ang akong sinitext hotline. Ang mga naka-online, relax lang ka mo da. Ha? Kaya pasiplatan gid ka mo da ni Tawe. Kalitan ko na anay sila. Okay, karon masunggod naman ni sila. Action Wilma, maayong hapon lihog kugwit sa mga pumuluyo sa barangay San Jose, Ibi Magalona, si Carl Caniet, Tinigalia. O si platan ko to gini imungalan. Ari pagkid ka, mga anak puwerte na. Tawe, bag ko lang, ikaw makita. Sa din mo ko nakita, kaya ka mo sa cellphone. Gatanaw siya kun, gatanaw ikaw live sa program. Pwede ma-shout out si nanay mo ni Auring sing Barangay 27. 7778 Nanay Auring. May damogin nga salamat sa imo na kung nakita mo na ko online, hoping nga makita ko man ikaw personal. Tawe mayong hapon, ari kami diri nagapamati sang imo programa sa Barangay Balikutok, Ilog. Amon sudan, gabi nga tapol ay kanamit. Gingat may ginamos kag sinugba nga binuro ti pasabor sila ho binuro nga gusaw family lihita maayong hapon 4166 amo ning matugnaw ang panahon kanamit gid sina ikaon di bala 2943 maayong hapon kami din naglugaw kay birthday sang bata ko sa October 26 pa tani galing wala gid subong pa lang kami naglugaw nga may gata timing gid sa tugnaw. Salamat gid, belated
Happy birthday na lang sa baita ko kay Venus Villarosa, 2943. At least bisan paano na celebrate, di bala? Hukigid na. Paamo ka na bala? Yes, sa pamilya Domyo, mayong hapon, Ma'am Monica kay baby girl. Hello! Kamusta ikaw? Kay Sandra sang Barangay San Teodoro, Binalbagan. Yes, Tuto Junjun Lambatin, Domyo. Yes, Lambatin Domyo sang paghawantayan Kabangkalan City. Salamat gid na. Okay na naanay tita we balikan talin ako ng ilang mga greetings. Sa relax lang kamuda. Mabasa kita anay sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton sinipagabasahon, sulat ni Inday Zenny. Hindi lang sa ko magpamansyunar sa lugar. Okay, Inday Zenny. No? Ang iyang sinimansay sa This Is My Life, nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod, ilabi na sa This Is My Life program. Abi mo halinsang una, gapamati lang ako tungod ang akon mama avid listener gid sang Action Radio. Hasta na lang nga nalabutan ang This Is My Life, kag nagapamati ako sa mga istorya nga ginabasa mo on air. Mga problema kag istorya man sang ila kabuhi. Labi na gid kon about sa ila love life. Pero ang akon Tita Wilma, hindi party sa love. Ini natungod sa akon friend. Best friend ko siya. Tungod neighbor ko siya. Si Liza. Tita, tanan ko nga problema, gina-open ko gid sa iya. Kay abi ko anay kag feeling ko gid nga makatrust gid ko sa iya. Pero hindi gali. Tungod, siya man ang nagpalaptas ng sikreto ko sa iban pagid namon nga mga abyan. Wow. Abi mo tasang nabalaan ko ang tuod-tuod. Gusto ko siya kadtuan. Gusto ko siya wara-warahon. Galing, gin-control ko gid ang akon emosyon. Napensaran ko nga hindi kuya dapat nga magpatol sa iya. Gani wala ko lang ginsapak, abi mo kun ano ang akon ginpaupan, nagpaandar ako sang amon TV kag magsing along na lang. Pero sang ulihis ang nagtahaw-tahaw na ang kaakig ko, Tita Wilma, mga pilaman kasimana. Ginistorya ko siya, kaginprangka ko siya in a nice way. Nga kung pwede untatanan niya ang mga ginapalaptan niya nga istorya na tungod sa sikreto nga ginsalig ko sa iya. Nag-deny pa siya, Tita Wilma. Kaghambal niya, hindi niya inamahimo sa akon. Ganing ginhimo ko na lang. Mas maayo pa kung sa naganubyahanay pa.
break na lang kami nga duha. Ginutod ko ang amon friendship. Pero isa ka adlaw abi mo, naghimo pagid siya sang isa kadako nga issue against sa akon. Ay, daw malupok nagiguyata, kagusto kog nagid siya yaw-yawon. Maayo lang gani, kay ara ang akon bata nga babae. Ginpunggan yako. Amo na nagsulod sa pensar ko nga maayo paguro i-share ko man ini sa This Is My Life. Pamangkuton ko si Tito Wilma kung anong the best nga solusyon para nga mauntat ang ginahimo niya sa akon. Nga ginakabig ko pa naman siya nga best friend ko. Nga aamo ginaiyata ang tawo, no? Kalipayan na nila nga maguba ang ila isig kapareho. Ako hindi. Hindi ako amo sina. Diri lang kutob, kabay pa nga matagaan mo man ako advice para nga magbag-uman ang batasan sang akon best friend nga tupad balay ko. Kay hindi man ko gusto nga magpabilin ang hatred sa akon. Salamat gid kag maayong hapon, Zenny Saliwan. Okay, sa itong siniletter sender kay Zenny, kay tuod yung ngalan mo. Manaw niya papalawag yung lugar. Okay, sa imo sa Zenny, at sa imo sa liwat, salamat gid kag maayong hapon. Doon nag-uso na lang ning aton nga, doon na nagsunod-sunod sila, no? Ining nahaynungod sa mga istorya, duhol-duhol nga mga istorya, bantay sang kabuhi sang may kabuhi, gubon ang kabuhi sang iban, amo nang siling naton nga, sa aton palibot, hindi man palareho ang aton mga neighbor, ang aton mga katupad balay, di ba la? Kag ordinaryo na nailabi na sa mga lugar nga sa diin, nagainikit nagainikit-ikit lang ang mga balay. Ordinaryo na nga kung makagwa sa ila balay, hi, good afternoon, good morning. Ting iba niya may ara nga masulod naman lang na dayon, kay may mga hilik, may ulo brown pasulod balay, or mahimos pakadto sa trabaho. Ang iba naman magwa, hi, good morning. Bawhidlaw man ko ba? O istorya. Dason munuhon ang kabuhi isang iban kung ano naman ang naobserbahan. No, may ara gid sina iya. Pero ang iba naman nga kung magkita ay sago sang ila balay, ang ila tagsa-tagsa kakabuhi, ang ila pagpangabuhi, ang ila maeksperiensyahan nga kabudlayan, amo ang ila gina-share. Na? Gahatag bala sila, gahatag sila idea man sa iban, nga sa diin basi pwede pa man nila man nga makuhaan bala idea para sa ila man pag sinalayo sa sulod sang balay or sa relasyon nila sa iban nga miyembro sang ila pamilya. Na? Pero kung one will say chismis, ini mga marites nga init, na hindi kung kisa ako gani may pagkamarit ako on ko kay titawo man lang ko mo kung kaisa may pagkamarites man ko mo kita ko no ano to bibabatian nyo man ko para kakadlaw man ko nakita mo lang na sing ko ba sa tawe o may pagkamarites man na tawo lang kita pero hindi naton paggamiton inang mga mabatian naton nga makaguma man sa aton isig ka pareho. Kinahanglan lang. Masiling ta ordinaryo lang na iya. Nga, ordinaryo na lang na nga masiling ka bantayan ang imo paginawi. Iistorya dito sa pihak, dason dugangan. Amo na ginang ginatawag yung nga chismis. Kay nga, amo lang ni siya ang detalye. Pag abot sa dason may dugang na, pag abot sa puntaw ay lain na gidiya. Kag magluwas sa amo sina may ara pagid kita iya nga mga kaingod sa aton tupad balay man nga mga mahisaon. Andi bala ang kahisa kun sa bagay kun hambalan ang kahisa. Duna ina sa tao. Duna ina sa aton nga mga tao nga may pagka nga nagabatsyag kita sang kahisa or mahisaon. Pero depende naman sa natungdan kung paano mo na i-handle kung i-control sa kaugalingon mo. Nami man tuod, especially sa mga makita sa mga mata mo sa neighbor mo, nga gusto mo man amuna. Pero kung
inang magpaindis-indis ka nga may makita ka nga babag o iamon dudaan na to bala amon mabakal man ko bala di gini ama utang ama ingos gid kuya nga mo ginang makaamo ko ni kay sila may amo na makadlaw ka na lang sa mga amo sina nga bagay kaya pa ako kun lang tawon naton dapat naton ina pasalamatan nga may ara sila, bisan wala ka, nga makita mo bala malipayon man sila. Kaya kung lang tawin naton, mga material nga bagay lang ina sa kalibutan. Kaglaw ay na nga magpaindis-indis ka sa mga tupad balay mo. Laway na siya nga batasan. Malubong ka sa utang, makakita ka pa na kontra sa uli, di ba la? Mas maayo na lang nga, biit, di ba la? Kung anong ara mo lang na, kalipay na para sa imo. Kinahanglan importante ina. Ang kadtuan naton subong, amo nang ginhimo sang imo nga friend nga tupad balay mo nga ginkabig mo na nga best friend no makabig mong isa ka tawo nga best friend kung ang trust mo bala sa iya kadako and then feeling mo ang tanan, daw hindi mo yabal makontrol ang kaugalingon mo nga masugid mo. Kaya mabatya, daw instinct na sa aton nga, ina nga tao pagkakilala mo, daw kanami gina sa iya, bala kay, una nyo palang ang pag-istoryahanay, makasalig ka gidya bala, na? Kaya magsiling kaya nga mag-friend as in friend mo gidiya. Bisan maglainay pa ka muna iya. Ang limitasyon sa mga sang tanan, ara gid na iya. Sa giyapon ginarespeto mo na siya ya, bilang abyan mo. Hindi nga siling pagkalainay niyo sang buot ay wal dati mo ang tanan. No, hindi naman na siya amo nang hindi nami na. Amo na kinanglan sa nasiling ko bala, magpili kita sang friend dapat o sisaon mo gid sang maayo. Kay nga mahinulsol ka gid, kasakit kun masakitan ka. Muna sa'yo kung mag-friend ginaiya. Kung ano man na siya, basta masiling ko friend ko gina siya ya. Bisan ano pa na sa panulok sang iban kayo, friend ko na siya ya. Kag ipakig-away ko gina iya. Tuod na. Ay ho, tinaiya, laway na siya. Laway na iya nga ang ginhimo niya, nga ang ginsalig mo sa iya, ahay, ginpalaptan niya. Di ba la? Hindi na nahusto kag sala. Kag okay lang na siya, pinakamaayo dira, hindi na lang pagsapak ka. Inday Zeni, hindi na lang pagsapak ka. Hindi mo siya pagpatulan, kasi siling mo na control mo ganing, hindi mo siya pagpatulan. Padayon na nga, hindi mo siya pagpatulan. Kay nga, sa sige-sige niya, kita mo, naghimo naman siya isa ka istorya, kay ganyan prangka mo siya, nag-deny siya, and then, nabatyagan niya daw, akig ka. Anong ginhimo iya? Naghimo naman isa ka issue, Ti malupo ka gid lang, pero abi mo dear, kung anong pinakamaayo dira, na hindi mo pagsapakon ang anuman nga iya ang mabatian mo nga mga istorya. I-ignore ina. I-divert yung paminsaron mo sa ibang mga bagay na nga makalingaw sa imo. Pabayi siya. Para makita niya nga kung wala ka man lang reaksyon, kag permi ka iya nagayuhom, sinong pierde? Ikaw or siya, syempre siya, na ipakita mo ya nga wala kaya hinakit. Ipakita mo ya nga wala kaya sala, kay siya iya ang may sala, na? Pero, ipabilin kag padayuna ang imo pagkaabyan para sa iya. Be open para sa iya. Pinsaron mo nagpalapit ka na gani sa iya, na galing kay tikon na mo na siling naton kung kaisa sa mga mamigo naton, gustuhon taman, do kabudlay na gid ibalik, pagkatapos bala inang may ara man nga gusto mo nga ibalik, gusto mo nga mag-ayuhay ka mo uli, nagapangindi kag nagalikaw na, hindi mo pagdutdut ang kaugalingon mo, kay daw gapaluoy-luoy ka. Amo na siling naton, okay man ang nagapaubos, pero hindi man pag-ipagwa nga mangin makaluluoy ka sa iya mata. Kay masiling na siya, di ba la? Masa kundi, amo na, dugang na gid ang iya pagkabugalon. Kabudlay sina. Mas maayo ang magpaumod, magpaubos, kag makontento sa kun ano lang ang wala. Ang ara. Makontento ikaw.
Padayuna lang yang imo ginahimo kagaabi mo sa mga tao nga amo sina, hindi na yan naton dapat pagproblemahan. Mga wala na ya pulos kay nga maapektuhan ka, maguba yang imo pag sinalayo sa bilog nga adlaw pati imo trabaho kung may trabaho ka, mudo mo naman 24 hours a day guba. Di na dakon ang imo nga balatyagon sang pagpalangga, ang imo katawhay sa dughan kung sa pakon mo ina. Lingawalan din kaugalingon mo, kag-abi mo, kada pray mo, iupod mo na lang sila iupod mo sila nga i-touch ni Lord ang ila heart kag ang ila pamensaron nga kabay nga maguntat na inang mga ginapanghimo sa imo, i-pray mo para nga i-touch ni Lord ang heart sinang neighbor mo nga best friend mo. Kag sa pag-touch ni Lord sa iya nga mapaintindi bala sa iya kag ma-realize niya nga sala galing iya ginhimo sa iya isig kapareho. Sing kabudlay man nataw. Hindi. Wala budlay basta magpangamuyo ka sa mahal nga Dios. Kay wala iya imposible sa iya. Matalupangdan mo na lang na pila ka adlaw. May mga changes Kag yes, makita mo na kung sino ang husto, kung sinong sila. Kag kung ang maayo lang ang imo tindugan, mangin malipayon ka mo sa ulihi bilang magkatupad sang balay. Muna siling bala naton nga prayer is the key, di ba la mo lang ginaya kag kung nagakatabo na may may purpose na sige Lord nga ginhatag na sa imo nga magproblema ka na tungod sa iya na prayer is the key pa mo ka na bala hindi updo naton sila sa aton pagpangamuyo kay si Lord ya hindi na dalok hindi gina sa dalok ginapamatian niya gid kag ginahatagan niya solusyon ang ginapangayo sa iya. Basta magsalig ka lang, magpangamuyo ka, magsalig ka sa iya. Kag kabay pa nga sa natabo man sa imo nga ina, tama na. Tama na ina. Kag may leksyon ka na. May leksyon ka na nga ay hindi gali dapat tanan ihatag mo. Hindi galitanan dapat isalig mo na. Okay, mas nami yang yuhum-yuhum lang life taya, enjoy lang yan sa simple nga pagpangabuhi. Inday, Zenny, salamat gid sa imo gin share there is that this is my life. Sa aton man dira mga palangga nga mga tagpalamati sa ila mga radyo kag sa mga naka-online. Sa mga naka-online syempre arang aton nga chat room. Sa ilan naman mga radyo, ara man naton nga text hotline. Padala nyo lang sa 0963-757-0874. Pero relax lang. Magbalik si Tita Wilma, horoscope naman kita. Pagkatapos man sing pila, ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Okay, sa mga naka-online anay, Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon, kuno Tita We, maulanon nga hapon, action Tita Wilma, bagabunok gidya ang ulan sa La Carlota. Jonalyn Ninyal, Jonalyn Ninyal de Crepito, good PM, tamayaw ko kay Pastor Robert Mihoge, Diadem, na kay Annabel Cabrera, kay Annalie Gamilong Nipunan, Galido Atido Alinueva Family, Pastor Topas, kay Gingging Sumagaysay, Rosalie Villanueva, Ray Villarosa, nagamonitor gid sa Action Radio. Miss Junaline Inyal, dikripito ngayong hapon, kag salamat gid. Marjorie Ward, yes ma'am, Marjorie, hidlaw man ko kay Marjorie Ward ba. Good afternoon lang da, Ma'am Ana. Serufino Eragabino, monitor lang dira sa may Handumaynan. Kagawad Bong Mugar, good PM, grabe, di ulan sa Barangay Libas. Shout out lang da kay Paritorla. No? Paritorla, Gakpangapi. Okay. Jonalyn, yes. Dalong baha sa Ayungon, Valladolid, Subong adlaw. Kwan mo ining, ni gani, mabaskog ang ulan. Tapos gasugata pang taob, di ba la? Ang advisory nga by noon na magataob, mataas gid man ang tubig.
Carmen Chusiason Biboso, mayong hapon titawi pamati kami subong FB kag radio. Tamyaw ko Duday Mando kag Lerma. Dira sa may Abunan, Bagos City. JR Samiliano, good afternoon tawe. Tamyaw ko lang sa barangay Hagimit, La Carlota City. Purok Tumpok. Si Polpol ang bida. Okay, Jocelyn, good afternoon, Tito Wilma. Mayong hapon action, Wilma. Yes, kay Ma'am Diding Alohamiento, salamat man. Okay, akon radyo action Wilma ACDC. Nagabakal gid kuya daan battery. Kay hinali ang brownout, may battery ko sa bukan na migit sa mo Carl Kenneth, no? Harvey Lanyuhan, mayong hapon. Kag kay Ma'am Juvie Monares, salamat man. Marky Tribe, kay Kim Puyulo, always gid nagapamati sa Action Radio, salamat gid. Again kay Miss Virgie Haniva, thanks G. Bisan maulanon, present kami gyapon sa may Selen Home, samtang nagahulat sang horoscope time kay makalilingaw gid nga programa kay may araman bala tawi nga gamatuod laban gid nasadyahan gid kami diri na okay. More power and God bless the way. Okay, salamat gid Ma'am Virgil Pinda sa inyo man kag sa inyo tag sa kapamilya. Okay, Vergara Jeronimo, Arlinda Perez, may Carmela Lakbanes ng Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid, mayong hapon. Inday Ati Kim Eriman, salamat gid. Kag Felici Benzula, TGIF Madam, thank God it's Friday ko no. Please greet my big brother, happy birthday Elizar Benzula, aka Benzi, na Benzi, happy birthday halin kay Felice. Kay Corns Gariando, mayong hapon. Ari kami sa ilog monitor sa programa, madamo ka na idea o leksyon magawa tawe. Salamat gid. Lorna Diligencia, mayong hapon man. Tita Wilma, please greet Lins. Sky Toribio, sang Bangga Tutong, Barangay Felisa, happy birthday subong adlaw, salamat gid. Evelyn Sinaon, hasta lang danay tawe. Balikan ko lang karon inyo greetings, ha? For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ng Maghimo ka na lang sa mga bagay nga maayo agod, waay siya sang malain nga ihambal sa imo day. Oo, salamat gid, ma'am. Na? Utay Benedicto, ari lang kuyaan naga-monitor sa imo programa sa Victorina Heights subdivision sa may Mansilingan. God bless, Tita We. Okay, Mama Ana Sinoro, salamat gid. Hindi pagsapakon ang mga nonsense nga tao. Te, kita mo nonsense pagkabigyan ni Mama Ana. Anya, mahambali lang sa sender, hindi ka mag-trust sa secret mo, kag pulion mo ang imo friends sa pamataba. Gibayin na lang da ko, no? Agwigi ko sa advice siya pangamuyo. Batasan sang friend mo, pangamuyo ilang. Okay, Mama Ana, salamat gid. Dali lang. Siplatan ko ni B. Just call up her attention. Hambal ni 0883. Just call up her attention through barangay for clarification of what she spread. John Lambatin. Kadto gidya to bangay gidya sa barangay. Baho, no? Hindi ginaya bala malikawan. Day Zenny, hindi gid pagkontraha amiga mo. Palangga apagid siya, but hindi ka na magsugid ka sikreto sa iya. I-pray mo na lang gid siya kay Lord. Abaw, kanami gid siya kay Tatay Tony, mag-advise man pa mo ka na bala. Di ba, Tatay Ton? Baw tama kagid Tita We. Sobra kay saon niya na sa yan na, lubong na siya sa utang hasta na lang naglaya sa iya lugar kay tama kay saon, maski hindi ka sarang mangutang gid para hindi mapierde. May kilala ka man galinga mo na. 4986, that's life. Bapa mo kinabala mo ginaiya. May mga tao nga mga may saon, may mga tao, never mind Tita Wilma, pabayin na lang da sila. Siling naman ni 2943, liwat tawe, kumpormigi ko sa mga laygay mo, naagyan ko man ina sa akon, ginabalik ila ginahimo. Ang ginsabat ko, sige na lang ako na lang kun ako. Pero, tama na, para wala gamo akoon ko. Wala gani maurasan, nagbalik na ngayo, pasensya. Hasta subong ayuhay kami. See? And the Zenny, kita mo na? Wow, thank you, kids. Sa nag-text. Tawe, kaabot pa kami, bagulang kami halin sa Bacolod. Grabing ulan. Baparte, mambal ni 4186 mo nga mga anak kami. Gapamati lang kami sa imo ta advice. Advice ko lang, hindi lang niya pagsapakon kay Iloy man na Japon kag always ay hindi anak, sorry na, ay napatay na, nalobat ko gali na, neighbor yato na, hindi, neighbor niya nga friend. Dali lang, akay ma-horoscope, anay si Tita Wilma na, hingagawon ta ni anay, di ba Utay Benedicto? Kinahanglan, ara lang siya kuno sa Victorina Heights. Okay, horoscope kita, para karon nga adlaw kay tapusan nga Biyernes sa bulan sang Oktubre pet sa 27. 28 na. Pet sa 28 sa tuig 2022. Ang Scorpio among aton siniunahon. Scorpio Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Okay. Ang inyo mga zodiac sign nagasiling bisan mahinay o kon gamay ang pag-umpisa, kinahanglan lang gid Scorpio, dugangan mong imo kapisan kag pagpaninguha. Kay daw halos malabot mo na ang kadalagan. Focus lang. Maswati nga mga numero 6, 14, 29 kag 36. Aquamarine is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sa mga Sagittarian, masako sila subong bisan maulanon na Sagittarian, masako ikaw sa pagpanghimos dira sa sulod sang inyo balay o kung sa imo man ginatrabahuan. Mga maswerte nga mga numero 3, 12, 18 kag 42. Yellow is your lucky color.
Ang mga Capricorn, yes, Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Mga Capricornian, prioridad nila karon nga adlaw ang ila sinitrabaho, na? Prioridad nilang ila trabaho. So, mangin madinalagon ikaw. Mga maswerte naman nga mga numero sa mga Capricorn, 16, 19, 37, kag 42, strawberry red is your lucky color. Sa iluhan naman natin ang mga Aquarius. Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Ari na. Kabalo kaged, Aquarius. Na? Ikaw mismo sa kaugalingon mo nakahibalo sang imo limitasyon. Gani, likawi ang magpakuno-kuno. Right? Okay. 2, 7, 10, 17. Ang mga maswerte mo nga mga numero, white is your lucky color. Mga Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Piscian, ang kaalam, abi mo, ang kaalam nga ginaangkon mo, matalupang dan sa imo superior, especially sa imo boss. Gani pa dayo na. Basta maayo lang, ha? 5, 14, 19, kag 41, mga maswerte nga numero. Pearl pink is your lucky color. Ang mga Aries naman, yes, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Sa mga singles nga mga Aries, kung may plano na kamo nga magpakasal, kung may nobya or nobyo na, kung may plano nang magpakasal, abi, planuhan nyo ini subong o kung masunod na nga tuig. 3, 19, 20 kag 26, mga maswerte nga numero, electric blue is your lucky color. Nabatian naton una palang inaiya nga hugnat sa mga zodiac sign para sa iton tagsa iya ka horoscope na para karon man iya nga adlaw katapusan nga Biyernes tuto Eddie Laos. Good afternoon, ari lang kami ni Nanay Isabel Titawe. Baha di sa amon sa Victoria City. Huuman kay tibisan diin tungod sang ulan. Shout out lang sa akon papa nga pisan Luloy Argoncillo kag sa mabuot ko nga mama si Nating sa Isla Palina Grande, Concepcion, Iloilo. Madamo nga salamat, Tita Wilma. Ay, si Inday Carla. Keep safe everyone, Carla Argoncillo. Isa ni sa mga winner natin sa madumduman itong ni Amore. Yes, naton. Tuto, Ray Flores Baryoga, magtugnaw kag maulan nun nga hapon, Tita We, monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon, DSB. Okay, alas 2:50 na. Relax lang ha, kay mabalik si Tita Wilma ubuso neto ng nabili ng zodiac sign pagkatapos ang mga ini. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas.
Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ilang komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man ang damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan po sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa TN na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga impatigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Padayon anay si Tita Wilma. Yes, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Pamao Tarus Galdo, Pampaumbaw Tugnaw. Keep safe. Wow, so touch naman. Sige, Ma'am, go ahead. Na? Higop-higop lang sang mainit nga sabaw. Simple lang nga pamahaw. Ma'am Imelda Magalion, good afternoon. Ara lang sila sa mga friends niya. Na? Kay kaulan man to kuno sa ilaman, kay Tessie Chenova, kay Remia, kay Alma, kay Gloria Joanne, nga nagapamati dira sa may Barangay 1 sa may Isabela.
Isabela. Magalyon family, good afternoon. Salamat gid. Kag syempre Tita Wilma, kay Mami Pilar, kay Mami Diana Consolacion, mayong hapon lang dira sa inyo. Syempre Nanay Dayin, kumusta na ikaw? Araman ikaw dira, Alma Gonzales Posisyon. Tawet naga-monitor man ko kami di sa Mansilingan. Oo, bisan din ta subong maliso ara nagaulan pero sila iya nagapamahawsang tinanok nga kamuti. Di wow, sana all. Paamo ka na. Okay, apadayuno ni Tita Wilma, na? Tapuso neto na mga nabili neto nga mga zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope. Ari na kita sa zodiac sign nga Taurus. Ang mga Taurus, sa mga natawo, Abril 20, tubtub Mayo 20, ang pagkadto-kadto sa sadya-sadya, sa mga kasadyahan, mga Taurian, ginaugyunan ginasang panahon sa karon, bisan maulanon pero maghinay-hinay kag maghalong-halong. Oy, signal number 1 tabala. 21, 29, 35 kag 39 mga masuwerte nga numero. Brown is your lucky color. Mga Gemini naman, yes, Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, ini nang husto nga ation para mapangitaan mo solusyon ang imo problema nga ginaangkon, Gemini. Maswati mo nga numero just 22, 24 kag 30. Peach is your lucky color. Kag kadtuan naman naton ang zodiac sign nga Cancer. Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ari ay ang hindi pag-intsindihanay within the family, Cancer. Wow, salamat sa Diyos. Marisulbar na ina. Mga maswerte nga mga numero, 27, 23, kag 29. Blue is your lucky color. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Leo. Yes, ang mga Leo, amoy ni mga natao, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. May posibilidad bala na nga manumbalik ang nakaligad. Bao. Mahanduraw mo sa siningation or sa sininga adlaw ang mga nakalikan. 1, 11, 24 kag 30 mga maswerte nga numero. Honey yellow is your lucky color, Leo. Kadtuan naman nato ng zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, Setyembre 23, mga Virgonian, abitagaiman panahon ang pagpahuway. Hindi nga hampang-hampang ka lang da sang imo gadget or hindi nga focus ka lang sa imo trabaho. Give yourself a break and love yourself, Virgo. Maswerte mga numero 11, 14, 38, kag 40. Your lucky color is aquamarine. Katapusan nga zodiac sign Libra, ang mga Libra Setyembre 24 tubtub Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Ang mga Libra, may matahom nga kahigayunan. May ara tsansa nga mag-aabot sa imo nga daw nag-augyun gid sa plano mo. Kung ano man ang plano mo, magnegosyo man or anong ginaplano mo, ugyunan inasang panahon sa karon. 12, 18, 23, kag 33 mga maswerte nga numero. Ruby red is your lucky color. Nabatian naton ang mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw. Katapusan nga adlaw katapusan nga Biyernes sa bulan sa Oktubre pet sa 28 sa tuig 2022. Impunto las 3, Action Radio Philippine Standard Time, ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Settled sa na 3 o'clock prayer. Yes, Ray Flores Barrioga kag si Ma'am Ruchel Fulgencio Susana nga ara iya sa Don Salvador Benedicto, Barangay Pandanon kag yes, Barangay Pandanon gid pareho na. Samtang sila ni Ma'am Ruchel Fulgencio Susana baw nagapamahaw sila tinanok nga balinghoy. Paris ya tinabal kag kafe. Wow. Okay na, di ba? Okay na. So, salamat gid sa pagupod kay Tita Wilma sa sininga hapon sa This Is My Life. Sa maulanon nga panahon, ang ibanda nagpalauli na kay kansiladong trabaho half day. Hinay-hinay kag halong-halong lang sa pagbiyahe, no? Ang ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo karon nga adlaw halin sa Psalm chapter 90 verse 17. And may the Lord our God show us His approval and make our efforts successful. Yes, make our efforts successful. I can't say goodbye to you. Inday Sharon, good afternoon. Buwas na naman kita mag-updenay. So, standby na sa matawang nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!